Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:17. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong Udto Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, banat bulig magapalayag na sa sining mga inoras kag sa sining adlaw sang Huwebes. Ika-23 na sa bulan sang Abril tuig 2020. Nagahinangat na nga nagatapos ang bulan sang Abril. Ano ay hanang palabuto no sa April 30 kung bala ma-extend o kung hindi. Amo nang palamagutanon nga hindi pa masabat. Kaya ang makasabat lang ina ang aton sining nga mga concerned agencies, ang syudad kag ang probinsya. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kamayuntang nakapanyaga ng halos karabanan sa way pa magkapanyaga nagahimos na sang ila sini nga palanyagahon ang iban sini wala pagidman sang hilimuson kag wala pa palanyagahon kay nagapangita pa. Anyways, isa sining pagpangalagad ta sa sining nga udto dalon ta sa kinanda ng mga report sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining live reports gikan sa patrol via Bakson Alvin Graba. Ibaloon ta na karon mga kaaksyon kanamo gid sang problema parte sa social ameliorations. Kung mamati ka lang kag accept mo ning tanan nga mga problema ni bilugurong adlaw ni sap lang sap ang problema tas ni kay ti mani na ang ginahambalan dire mga kaaksyon ha. Siling ni Miriam Timboy siling niya hindi na lang tani pag-i-extend. Amo man ang ginapangamuyo sang tanan nga hindi lang tani ma-extend pero ti kon sugo na sang sitwasyon ang aton sining lokal nga gobyerno ang magasunod gid ko nanano ang ginapabutyan. Ay, parte. Sino man na abing kasiling hindi pag-i-extend kag kung i-extend man nami nagid kung hindi pag-i-extend mo. Galing iti wayta kay balos ang sitwasyon pa subong Amo ning gakinagual pa ang halos mga LGUs diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kay kung wala na extension, kag kung may extension gid man basi kung modified, no? Pero mga independe pa na sa sitwasyon. Mahitani kung may biyahe ng pila ka mga sakyanan ta diri sa palibot sang syudad although nga basi kung may schedule man nga parehas ang probinsya mas manami man kuntani kay nga ang mga naganegosyo ni mabuhi-buhi manigawa kag ang nagapangita sang kinawala ang makakita man may bitbiton man sa ila sining nga pagpauli meaning daw makabulunggid sa kahidlaw kag kagutom sa aton sining nga mga kaaksyon. Ang iban sini before sinig kuan man mo wala man gawa ga budget mo ti amo ni nga nagabot ang gutom na gid man niya sa iban nga mga kaaksyon ta mo mga sobra na ni isa ka bulan mag April 30 galing kay bayta makahibalo pa. Anyway, stay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB dalontang mga reports sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalontaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Sa ato sining pagpangalagad mga balita sa sining udto dire sa inyo sining palatuntunan sa Kapitolyo Provincial mangin kopod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Balita sa Kapitolyo, DOH magausisa sang pasilidad sa Silay City nga gamiton bilang COVID-19 testing facility subong nga adlaw. Amuning manami diri nga ginapabot para nga bisan paano mangin madasig ang paggwa sa mga resulta sang na testing naton nga mga
COVID-19 patient. Kay kung mahulat-hulat lang ta si Iloilo, ba kita mo lang na sang sano pa to kalapinding ang mga resulta, way pa sa gyapon. Samtang sa Bacolod City Government Center naman gabalita ni Aksyon Artay Hupon. 34 ka mga hulot sang Bacolod Queen of Mercy Hospital pagagamiton sang syudad bilang temporaryo nga COVID hospital. Syudad magabulig sa logistics suno kay City Administrator M. Ang. Samtang sa BCPO naman gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa benepisyaryo sang 4Ps kag SAP arestado matapos madakpan nga nagahampang sang tungit sa Barangay Banago. Amuni kung kaisang hindi gid malikawan, no? Ay ho, abi pagpalahimunong na lang kamudalan taon na lang TV da kung wala pagpanglimpyo naman pagpanglimpyo na sa palibot no? Tigay mag-uyat kita baraha ngita pata kontra tapos taya-taya pata. Taya muni kun kaysa ang problema no? Ay ho, ang pulis tayo way na nagatulog na daan, way na nagapahuway kundi nagalibot inakag nagabatsyag sa palibot. Bisan ng ultimutang kaingon, hindi man na magpabaya. Nasling yaw, tutuslahon, pusoy, katungit sila. Gakunano pa na daslag panahon. Pitiksintas ang kapulisan aktugid sa sining ginapabot nga mga information sa ila igtalupangon. Sa Nukpo naman nga gabalita ni Aksyon na Brian Morden, kagawad nga POM sa syudad sang Sipalay, gindakop bangod nga nagalagaw. Ay sus. Samtang BHW ginhaboy sang baso nga may kape sang POM, kagindakop man ang nakabaton sang SAP matapos makitaan nga inom-inom sa magkahulubog nga ilimnon ay uhaw na gid mga toto. Oh, kung uhaw na gid di ayo, pwede man lang maligon-ligon na. Gali kay kung kaisa ti ang utok sang iban ta mga kaaksyon, di tagid mapakta, no? Bisan ano mo ka hambal sa ila, maninguha ginagyapon, no? Samtang sa patrol nga balita direkta sa area sang barangay Ginalaran sa Rakbanwa sang Silay. Aton hibaloon ang mga reklamo nga ginpadangat diri. Inang gaulubra sa gobyerno, nakabaton man sang 6,000 pesos. Ay, pwede Depende man na galing sa mga barangay officials kung ila na tindugan. Din man na makabaton man. Ang labing kubos siya pinitin siya pilis nguon kay wala makabaton. Pero ang mga mayara sa trabaho kag mayara sang ginalamon pa ginakaon amo pa yang gapanamits man nanti 6,000 mo amakin mo na 6,000 kadako na pero nataga mo ni sa gatos di man na magbaton man ti sipisipon Manila kung tani no. Ang lubos kada kinanglan amo tong dapat tatagan. Pero ang may mga rusobra payuway na lang. Katulad to sa iban nga mga kaaksyon ta sa Northern Negroso, mga 4Ps, ginbalik ito nila bisan nga yara sila sa mga listahan kada barangay, no? Nami man kay may mga honesto man kita nga mga kaaksyon pero ang iban niya ga diliwal ng dila sang iban, ang iban niya ga pakahapos lang. Bala na ay partido wala mga huya, no? Samtang sa aton sini nagapangunan nga mga balita nasyonal, 123 ka mga preso sa Cebu nagpositibo sa COVID-19. Mga pasyenteng recipient sang plasma maayong kondisyon na subong nga mga tinion. Ka-global death toll sa COVID-19 naglabot na sa masubrad 184,000. Kag kalakip man karon ang pila ka mga latest nga mga development sa sining COVID-19 patient diri sa pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan.
Aksyon! Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon na sa mga kaaksyon ta via Facebook Live, garagatutok na diri sa aton sining balitaan, karon dugay-dugay lang ang inyo sining mga mensahe, hatagan tanay talupangod ipadala lang dira, hindi lang tama kalawig na. Ang jutay-jutay lang, parang bisan paano talupangdan bala kamutanan. Sa Aksyon Facebook Live, no? Aksyon no Radyo Bacolod Facebook Live. Ipadala lang da mensahe I-like ang aton sining program, kaya tagan tanay talupangod karon dugay-dugay, plus ang aton sining yara sa website ta ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Nga nagatutok man sa aton sining balitaan. Sige, manong balik kita dugay-dugay sa reports na sa aton sining mga action reporters. Handa na sa pagbalita sa sining udto diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Pero dali gid lang mga ka-aksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo.
Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:37 na nga tunora sa 11:37 na. Sa mga kaaksyon ta dirang way pa makatimo-timo pagamamat na. Kung may tilimuon, pero kung way pagpangita lang. No? Kung mayara na, himos na. Sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sa imong nga mga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Iniman ang nagabulig panubo sa imong nga blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kadtuan ta ng mga balita nasyonal ta sa News Center o Aksyon Eden Abuso. May kang tanan sa 123 ka mga preso sa Cebu nagpositibo sa COVID-19. Mga pasyente nga recipient sang plasma maayo ng kondisyon ka global death toll sa COVID-19 naglabot na sa masobra 184,000. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sining mga balita o pod kay Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center. Aksyon Eden, mayong udto. Aksyon Rex, naglambot iyaho sa 123 ka mga preso sa Cebu City Jail ang nagpositibo naman sa COVID-19. Sa kabug-usan, naglambot na sa 312 tanan ang preso sa Cebu nga positibo sa nasambit nga virus. Samtang duha ka jail officers sang Bureau of Jail Management and Penology sa Central Visayas ang nagpositibo naman sa COVID-19 kag ginpaidalom sa isolation. Grabe, no? O among kaladlukan ang next day tupaday to sila tanan ang pamangkot sang tanan kung diin naghalin ini kay ara man sila sa sulod. Ara man sa sulod. Meaning ang halin man sa gwa. Correct. Naka-impon sa ilablada. Oo, ti mga ti bigasigi daan Action Rex mo ti. Ang Cebu
subong pila na ayhan ka bilog ni. Lantawon karon Action Rex ang update sa ang iya ka Cebu. 123 ka mga preso plus ang 700 plus blatong Cebu to kahapon mo. Tapos may isa pa kitaan ka barangay nga do 800 plus to sila. Ay, nanong klase ka pangabuhi ni nila man. Do after amo na ganing natanaw subong Action Rex no sang iban kay after sang Metro Manila nga damo sang kaso do Cebu dayon ang ikaduha nga damo sila dayon damo sang kaso. Ti amo nang pamangkot pa sang tanan nga ang iban nga ni Action Rex nagapamalabag nang ang iban bala nga mga nadalakpan dira lang danay sa sa police station. Hindi na lang danay sulod sa mga city jail. Oo. Kay do kabudlay gid nga kung hali naman sa gwa kag amo naman ang ipasulod. Kay daan ang aton Huwag pa na mga contained ang lugar na? Wala pa man Action Rex. Kaya mo pa nang ginaduso man bala sa iban nga mga senator. Isa lang nagkapresohan Action Rex? Isa lang kapresohan Action Rex. 312 sa Cebu City Jail. Grabe, no? Tiyamak mo pila dadang kapreso. Ang isa dan ka custodial facility. Dumudamo do hindi halos gani kay dang iban. Diri sa aton kaluyan man daw wala sang positive sa mga preso tano. Wala reported Action wala Rex. report actually. Adlaw-adlaw kag hapon-hapon may ara man actually ang provincial government ara man dang taga Bureau of Jail Management and Penology ga report man sila kung anong status sa mga preso. Di wala negative. Ti sa Subo Action Rex nagadoble na ginaguro ingat gid ang aton nga mga BJMP sa iban pa kay ti sa Cebu daan ara na sa Manila may ara man kag bulubudlay na kay base madayon tong ginaduso sa iban nga senador nga iban nga mga inmates temporary nga hilwayon kay para hindi hilwayon? Oo, yes Action Rex ang mga bala ang mga vulnerable gid sa masakit. Ang mga first time offenders, mga katigulangan, mga nagabusong na priso ti base temporaryo nga hilwayon sila pero ti ginadiskusyonan pa na subong sang aton man nga mga mamalida kung ano ang mayo kay base ang iban kwaon naman bala nga oportunidad pagkatapos ang COVID hindi naman sila makitaan. Hindi na sila makitaan bla. Muna pinakamasakit gid sa tanan nga tapos COVID ang COVID why na sila wala naman. Okay. Hindi na makitaan. Tapos katol ulo sa COVID, katol naman ulo sa subayay naman kung diinan ni sila. Pero ti kabay pa nga kung may ara manggid matabo na Action Rex, hindi lang bala mamintaha, hindi na nila pag-abusaron ng sitwasyon. Pa. Pero ti maayo man ni Action Rex nga balita kay ti isa ka semana matapos formal nga gingamit ining blood plasma gikan sa mga naka-recover sa COVID-19 nakitaan niya sang improvement ang mga pasyente nga recipients ini. Ti sunod kay PGH Director Dr. Gerardo Legaspi sa 5 ka pasyente nga nagpaidalom sa blood plasma therapy umpisa sa tung Lunes nagligad nga semana nagmaayo ang kondisyon sang duha. Samtang nakabulig naman sa duha nga hindi maglala ang ila sini nga sitwasyon. Ang isa naman niya ang napatay naman bangod sa pre-existing kondisyon. Tigin pahayag ni Legaspi nga kontento sila sa resulta sang paggamit man sang blood plasma. Samtang Action Rex sa aton naman nga update sa global death toll sa COVID-19, naglambot na iya sa masobra 184,000 ang napatay sa bugos nga kalibutan. Grabe, sa kabugusan nga kaso Action Rex. Wala pa nalabot karon nga adlaw? Wala pa nang labot karon nga adlaw. Ang dasigay gidaan ang magsaka man sang record sa mga napatay. Kay ang COVID-19 positive karon sa bugos nga kalibutan ang naglambot na sa 2.6 milyon katawo. So adlaw-adlaw Action Rex may naga-recover, may nagakapatay, may nagadugang. Ti sa nasambit nga record 717,000 diri ang nag-ayo na. Nagapabili naman nga ang US ang may pinakadamo sa gihapon nga patay bangod sa COVID-19 nga naglambot yung Action Rex sa 848,000. Grabe, no lapit isa. I mean ang COVID nga pasyente. Ang ilang nga patay Action Rex naglambot naman niya sa 47,000. Tido halos ila tanan kay ti ang patay 184,000 ila 47. Halong lang da sa mga kaibigan natin diyan sa US English dapat. English no. Ano gani? I-chat ko lang Sa mga kasi Mario tadira, i-chat mo sila. Take care of yourselves. And stay at home. Amo na nabalod ko nga English, so amo na danay. Pero sa aton nga World Health Meter, Action Rex, sa COVID-19, as of April 23,
may ara na sang 2,637,911 ka coronavirus cases. May ara sang napatay nga 184,235 kag may naka-recover nga 717,822. Sa nasambit nga record, may mga mild condition, the Action Rex naglambot sa 1.6 million, samtang ang ara sa serious o kon critical ang kondisyon ang naglambot sa 56,679. So kung makita mo, Action Rex, sa linear scale, nga ginpakita diri sang World Meters Info, halin sang January tubtob Abril karon, Abril 15, ang linya sang ining linear scale halin sa flat na gasaka gid. That's why amo na balang ginahambal sang iban nga let's flatten the curve. Ti sa subong nagataas sa gihapon. Nagataas nga nagataas Action Rex. So ti butsilingon may ara sa gihapon. Nga pagtaas na ma-flat na lang sa marikta balaw. Tapos mapaidalom na sa mapaidalom. Oo, kag indi na gid magliwat pa Action Rex. Pero kay ti sa record dire nagapanguna no sa bugos nga kalibutan ang US, ikaduha ang Spain, ikatatlong Italy, ikaapat ang France, ikalima ang Germany, ganda sang top 10 Action Rex, no? Ikaanom ang UK, ikapito ang Turkey, ikawalo ang Iran, ikasyam ang China, kag ikapulo naman Action Rex ang Russia. Ang Philippines daw layo-layo pa Action Rex, kay sa karon ang Pilipinas ang may ara sang 6,710 ka kaso sang COVID-19 kagati 446 na dire ang nagkalamatay samtang ang ato naman nga naka-recover Action Rex naglambot na sa 693. At least taas-taas ya ang number of recovers sa aton. Naka-recover na, taas-taas gawa ikumpara sa mga kalamatay, no? Pero Action Rex, ng tip for information man sang iban, hindi lang sa tawo nag-apekto ang COVID-19. Kay may duha. Kay may duha ka kuring to, no? Oo, sa New York, Action Rex, nga nagpositibo sa COVID-19. Mga nagagalat na sila, oh? Amo pa na hindi ma-explicar kita Action Rex sa mga doktor, pero wala pa man sila sang ebidensya nga may ara, makalaton ang sapat sa tawo. Pero mga US pets, mga pets ni sila Action Rex sa balay, balaw. Pero before ni, sang na-record ni duwa ka kuring, may ara man sa New York City nga nag-positive man, isa ka leon kag isa ka tigre. Leon kag tigre? Oo, nag-positibo man. Sa same gyapon sa New York City sa gihapon. So, pero ang duwa ka kuring ni sa New York man sa gihapon? New York man. Sus, mga grabe, sa mga panimalay niya. Guro yung mga kagaw-kagaw to mga viruses guro nga naga-iligo to sila. Basi daw ang iba to gani guro hindi na maghaklo sang hangin kay basi naga-upod-upod sa hangin. Tiya mo nang hambal gid sang iba. Gusto to di tita mo? Sila ni Tita. Ato sila sa Florida. Sa Florida. So, Florida, hindi masyado kakuan? Hindi man masyado Action Rex, pero stay at home gid sila. Pero kung New York ka, mas grabe. Grabe gito sila. Kaya mo ni siyang number 1 nga city nga damo-damo itsang kaso. Okay. Balita kag update gikan sa News Center Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time 11:48, las 11:48 na mga ka-aksyon. Standby na sa report ni Action Alvin Graba. Sining agay sa naman to ka tawong gintero ho sa Barangay 1 sa Bais City, Negros Oriental. Ginapatigayon pa subong ang pag-imbestigar sa mga kapulisan sa siyudad sang Bais angot sining panibag-ong shooting incident, no? Kahapon to do taga San Carlos man tong babae nga ginluthang sa Gihulngan City, Negros Oriental atong gintero sang riding tandem lato. Riding in tandem ginluthang ining babae. Gasakay man sa motorsiklo taga San Carlos City yadto mga ka-aksyon pero tingbana taga dra sa Gihulngan, no? And isa man ka tawo as of 11:19 kaina sa nga guys isa man ka taong nakitaan nga patay sa
Gwa sang iya sining puluyan sa Tabok Tubig Barangay Hall sa Dumaguete City. No? Ang biktima diri ginkilala kayo si Obag Imbo, 74 years old. And according sa kay Police Staff Sergeant Frederick Opinia, Imbo ining biktima nga si Imbo ang nag-istar sa East Balabag, Valencia. But ini siya homeless, wala na sa ginaistaran since nakaligad nga tuig pa mga kaaksyon. Padayon pang investigation karon sa mga kapulisan angot sining insidente didto sa Negros Oriental. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 na nga oras. Kadtuan ta si Aksyon Alvin Graba, direkta sa Barangay Ginhalaran sa Dakbanwa sang Silay. Mangisayod na to anay. Kaya may nagadulubli nga mga ngalan, kagang iban nga ngalan to, hindi man reshipment sang sining 6,000, pero depende ni sa gyapon kay ang ginatudlo sa mga barangay officials ang DSWD nagpanglista kamo amuning nag-record na subong ang pinsar sang halos kalabanan kay gutom na way nakadtuan, pero ang ginahimo ninyo ang ginapangbutang nyo da sa mga makabaton sang 6,000 pesos sinang mga tao man nga makasarang man. Yaring report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Direkta sa Barangay Ginhalaran sa Dakbanwa sang Silay, we have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex rekta diri sa Barangay Ginhalaran sa siyudad sang Silay sa area sang Hison Elementary School, no? Diri sa area sa Ginhalaran, diri mismo giniwat ang pagpanagtag sang Social Amelioration Fund para sa mga beneficiaryo sang Social Amelioration Program sang gobyerno. Dinantis ka kasulod diri Aksyon Rex sa Gwa Palangdaan, mapila ikaw sa piak sining nagatagiti ang init sa sining tinion ang ibanyara sa area o kung nagapasilong sa tindahan. Pero may mga kahoy-kahoy man nga pasilungan? Yes sir, may mga kahoy-kahoy man diri Aksyon Rex nga pasilungan nga pwede ka kapasilong o galing kay kumatimingan ara ka sa may sagwaan ayon sa may gym. So kay pwede gito ka init ang iban to umbrella na bala o nagapayong na Aksyon Rex, gapayong na lang. Ang iban laaw man sa gwa pa? Oo, paugat pa sa gwa, no? Kalaaw pa ni sa gwa. Kay diri gina-observe man nila diri Aksyon Rex. Makita to may biyahe nagling mga tricycle kan sikad, ano? Ang nakita naton diri may gabiyahe tricycle, and may ari man diri e-bike bala Aksyon Rex nga nagabiyahe pakatuman diri sa sulod sa eskwelahan. And subong sini antes kakasulod diri Aksyon Rex may mga barangay tanod plus ang iban nga mga official mga barangay personnel nga makasulod ka tapakanay sa footstep anay malimpyohan ang imo sining tsinelas o sandal, sapatos kag mag-gina-sprayhan ka man Aksyon Rex, no? Inang halin sa gate sang eskwelahan napakadto sa sulod-sulod gito pila pa ka tawo ning gapila ni? Damo pa Aksyon Rex, hindi more than mga 300 to 400 pa ang gapila sa sagwa. Ara sa iban kapahigad anay kay TR sa kilid bal Aksyon Rex kay hindi man ni mapasulod tanan siguro sa eskwelahan kay diri lang man sa gym sang eskwelahan mismo Aksyon Rex, no? Antes ka magsulod diri sang nasiling na matapos nga ginsprayhan ti-check ang imo sining pangalan kung bala ara ka sa listahan. Then after sa listahan Aksyon Rex mapila ka naman diri may mga distansya man Aksyon Rex, no? Kay one straight line pero may bangko na diri Aksyon Rex. Sa bangko Palangdaan diri i-check naman sa liwat ang imo sining mga details o base sa data nga imo sining fill upan Aksyon Rex kaga diri na nagapungko after diri sa bali ang una nga lamisa bali gina-check na daang mga ngalan. Yes, sir. Kung ara sa lista sa Social Amelioration Program, ang imo pangalan, tisulod ka na. Then tapos, after na Aksyon Rex, sa ikaduha nga linya, na so this time medyo relax ka kay
Makapungko ka na da. Makapungko ka na di. Oo. Oo, aray. Pero dapat way ka ginainitan, magpungko ka. Oo, way. Kaya ang ibang dawara sa initan, butangan nila bangko, ho? Oo, aray sa... pahigadigad na taning bangko nga may kumblang, hindi mamainitan ng mga pobretang mga kaaksyon tadra. Oo, kaya sa bagay, dari sa sining ginpapungkuan nila Action Rex, may ara man gamay nga atok diri daw footwalk lang bala sa mga estudyante. Diri pakadto kag diri gina check diri sa sining nga linya Action Rex ang ila sining nga mga pangalan kag ang personal data. Another diri Action Rex is that kung okay na diri ka naman sa bangko sa atubang nasang stage pulaton nga lawagon ang imo nga pangalan. Ano na sa open court? The open court mo na? The gym? Gym. Ari sa gym sang eskwelahan Action Rex. Ari diri sa gym sang eskwelahan kagahulaton nga lawagon ang imong pangalan. Then after sini Action Rex sa may stage ayon dara ang money. Sa babaw sang stage. Ang cashier. No, ari na diri Action Rex. Sino may ginapapilapan sila? Ano pa nang ginapapilapan da? May ginapapilapan pa sa ila. Ma'am, ano ning ginapapilapan sa inyo ni? Ano ni? Ano yung SWD ano niyo? Yes, ang DSWD ni Action Rex data. Another form. Pero okay na kamo to. Kaya mo na i-present ko karon sa cashier. Ginapapilapan pa sila Action Rex. Antes ila sining magkato sa cashier. Ito kadamo man sang bakante da nga mga bangko da? Oo. Kay pagkatapos diri sa pila atong pila nga nakabangko man Action Rex after that kay hindi man social distancing so para malikawan ang paggutok sunod diri sa mga personnel pagkatapos usisa ini mga bakante ni dara naman sila mapungkog kagulaton ang ila sining pangalan kay diri naman skilled diri Action Rex mo ning nagahulat na sa mga pangalan mo sa paglawag hulaton ng paglawag sa ila pangalan antes masaka sa stage pero this time Action Rex magluwasang na siling tanabla mga barangay official nga naga-assist even ang kapitan subong no si barangay kapitan Jose Tote Lopez, no? Si Barangay Kapitan Toti Lopez sa piyak ni Action Rex nga may ara kag madamo sa mga reklamo nga nabaton man kag nakakuha kita sa madamong impormasyon reklamo against sa opisyal inabangod sa suno sa aligasyon nga may mga ginpaboran ang may ikasarang na lista pa ang wala ikasarang dula pa sa listahan number 1 ikaduha ang mga asawa o kung pamilya sang OFW nakaupod man sa listahan while ang ibang diri nakakaspagit Action Rex ang lain pa kay sulo pagid sa aligasyon nga may araman empleyado sang syudad nga nakakuha pa nakakuha pa ipaklaro tani karon kay punong barangay Tote Lopez no sir live ka subong sa Action Radio Bacolod Action Rex nagakuan kita Action Rex no ga-bounce kita nga atong tingog kay dito sa isa ka kwarto Action Rex karaoke na gitong ginapamatian to imo gito program at least mati sila sa Action Radio why naman sila iban nga pamatian da Action Radio lang gid laban Singano, kigan sila ni Action Oliver, no? Laban. Kaya kariman din si Action GM mo, makatilaw sila kung do graduation kuno siling ni Nisa Selva de los Reyes, subong ta na makadali sa kapitan. Sir, live ka subong sir sa Action Radio Bacolod with Action Rex Cantong, no? Anyway, sir, kamusta ang number 1 antes ko namon marekta sa mga issues, kamusta ang tagtaganay subong patamyawa na si kapitan da? Patamyaw ta, of course, Action Rex, no? Mayang ugto sa tanan Action Rex. Mayang ugto ka. Ugto, no? Kasi balo ko, daw isa lang taga-barangay, kabalo ko ang sitwasyon sa aton di barangay Ginalaran, no? Nasa tanan. Nasa tanan, no? May aga. Gusto taga Ginalaran. Ang gabay pa nga, ang makabaton, mangin-happy sila. Sila pagbaton, kakusaro nila sa ilang sa ilang mapanimalay, no? Gani. Iya sa gobyerno, gina para sa inyo tanan, no? And behalf ng Barangay Gilaran, Kapitan Toti Lopez, hindi tanan ibitar nga basta may mga amuning pasyon, may problema, ginapit. Ba't ari ta diri tanan, ari ko di sa atubang sa mga recipient,
to facilitate whatever problema o kung ano ang mga kinanglanon, ari lang kami sa serbisyo publiko. By the way, sir, pila ang recipients sang imong nga barangay sa sining social amelioration program? So far, ang recipients daw 2,500 plus divide ni for 3 days kaya Thursday, Friday, Saturday ni ang payout, no? Tigin divide by 3 more or less mga 800 plus a day, no? Di na tanan kina-emphasize naman ang social distancing, no? Kag ang system kon how the program will take it course, no? Tag siniti do kita tanghali di daw malipay maslabat simpre amo gina nga jutay nga sakripisyo kag para manisa tanan tag dali lang kay na utod ka Action Alvin. Gakautod gid nga aton sining linya Action Oliver. Okay, sige. Dali lang Action Alvin ha, kay balikan ta lang ikaw dira sa area sang Barangay Ginalaran. Pila tong recipient ni Kapitan gani? Recipient mo? 2,570 more or less mga ang recipients ang Ginalaran. Since sa laba pagyapon ang pila sa sagwa sa piyak sinagati ang init, sir? Yes, subong laba basta gani sa Bangga kay first day pa lang subong. First day gali nila subong. Pag second and third day siguro may mampaasa na but tanan-tanan tani ka makinanglanggit magsakripisyo kay para nila. Anyway, sir, subong sir kay nagkata kami diri na bangod sa pila ka mga issues nga nakalapot sa amon. Number 1 diriya, favoritism, may pinaburan ang pagpanagtag ng social amelioration sa imo barangay. Ikaduha, sir, is that may ara man mga manggara na may kasarang sa kabuhi habang makapatong man sila sa social amelioration program, ang the poorest of the poor, wala sila nakapatong. So far, no, ang programa no nga may mga pinilian, actually ako wala ko napili, no. Napili tani dapat ang tigado ang kuan lang galing kay wala even do subong as of today wala ta kay guidelines liwat primero siling ang guidelines ang pensioner pwede subong this time may guidelines sa mga pensioner hindi naman pwede ang OFW primero siling pwede kay kung basta disrupted ka even do pilang ginaganar mo to ka milyon do basta disrupted ka, you can avail of this. No, may referral desk kita. Ang DSWD ga-interview sa ila upon interview. Ang DSWD makasiling yes or no na ang ila nga. Sa dinadra mismo sa area? There is area sa may payout venue. There is Ginalaran, Lemon. Okay. Pero kung hindi sila magkabaton, ano matabo sa ila? Kung hindi sila kwalipikado? Hindi sila kako. So meaning magwa lang sila sa area? Yes. Atong primero nga ginagyan nila kapa mo na to kung dra mismo na sa final. Ang sa dito sa barangay hall may mga ginpost da kung sino ang maka-avail sa programa. Apan nakita lang ala mga maproceed na sila sa may day sa Cubay Elementary School di sa Oking. Kay daw diri daw ano bla daw nakita namon daw hapos ang pag-iyo daw damo di pasilungan. Kag amo na diri sila maka-consider qualified. Pero paglantaw to nila sa barangay hall nga totoo ang ngalan nila, way pa na nagakulugan nga amo na gidto sila kundi may final pa na nga interviews dira. Yes, hindi may final interviews pa balo ka Action Rex nang may apan kisa ma-fill up na form sa kisa iban nga mga recipient wala man kasugid siyang incheck nga data no so hindi taman ni mas-scrutinize tanan from the DSWD as tanan di sa ato no diya mo na paglabot na di gina-interview sa liwat kung qualified sila or hindi kag dira sa aton barangay hall may desk kita may complaint desk nga may ara gid man nga wala malista nga daw ano bla daw talagaan ginawa ang hambal sa aton sang DSWD i-lista lang sa complaint lista ay padala to sa ang lista for their verification. Kung mo may complaint desk kato sa lamisa mo tos barangay hall may ma-attender man to sang reklamo. May ma-attender sa reklamo diri sa venue nga sa payout may ari mo ko ding gipabutang. May ara ka man sa payout center. Bali duwa. Pero kung magreklamo to sila kamo mismo mapadala sang reklamo nila sa DSWD Cup?
Kinalos ang kwan sa DSWD nga distangalan kag dalon sa DSWD tapos sila na ma-verify or what na ano kanila system for verification. Pero dira sa imo sa first day subong may mga na disqualified ang mga mga beneficiaryo? May ara mga disqualified especially mga sanglina mga pensioner nga amo na tapos may mga ibang sila may mga OFWs. May mga disqualified na. Okay. Pero ang disqualified nga mga ngalan, reserved na siya sa mga complaints man dito nga ginapabot sa imo barangay. Kagining mga tao nga ining nagapadangat man sang reklamo. Oo. Okay, good. Basta mag-amo lang na nga sitwasyon, no? Kay kabudlay kung kay sakap mo, kay nasalaan bla kita anong nagpanglista sa imo nga barangay man? Ano ni sila mga barangay workers or DSWD? Ang barangay health worker pro duwa nang kwan yan is iba city paid lang worker kag iban di sa barangay man kag tiyan mo na hindi malikawan nga may mga ginapabot diri sa amon nga mga hiligutanon bala kapitan kay ti hindi manggali na makwan kay ti mga paid workers man ang nagapanglista ti kung kaysa may mga pamilya man da may mga kilala man nga nagalista bla. Teo mo gani hindi mo hindi kawan tapos yung instruction ko talaga ang instruction ko kapag lista lista nyo tanan it is up for the DSWD to evaluate kag maka-qualified sila o disqualified. Galing kay ti paano mo na makilala sang taga DSWD nga sila qualified man kay kun taga din ng DSWD na kapitan taga dira man na da? Yes sila. Hindi ko kabalo nga des. Balo ka action Rex ng ang tungkol sa guidelines bala isa nga daw hindi bala hindi klaro klaro ano that's why man taga-blog na tagsa kan ang ginang-instruction. Ano gid ang pinakalas nga instruction sa inyo kapaw nga daw na budlayan ginada kamudra? Ang last gid ang primero mga mag-meeting kami ng mga let's say mga OFW pili na tani because they are kung disrupted sila let's say halimbawa kung natakay ka on OFW ka nga ginban ka nga because of this pandemic you are qualified to receive the SAP but now kung OFW ka nga amo na daw hindi naman so amo na bala isa ga anong final nga instruction sa inyo ano gid ang final instruction? Ang final instruction dito sa amon ang mga tourist of the poor except the purpose. Purmiro may mga kwanto gani may mga na malasing ko purmiro mga pensioner yung pensioner hindi naman but it was done na sang DSWD people to evaluate ilan na Hindi kay ang pensioners kagang PWs mayara na sila nga daan mo hindi na sila qualified do mo nang pag-insindi ko dra plus ang may mga OFWs nga mga family. Ang pinaka poor of the poorest family kuntani or pinaka head sang pamilya mo nang makabaton kapitan mo. Gani kay Promiro gani ang instruction sa DSWD for meeting kami. Let's say may gasweldo kasang ikaw head of the family gasildo kabi 30 mil ang bulan kaya kabata ng pamilya kabi nga 4 over 4 kunti hindi mga less than 10,000 ka ang promiro ang ginaano sa amon na 10,199 kaya mo ng bracket every amount hindi sangsong ulihi dito nalain man kay may mga guidelines na from babaw nakabot sa disability nga daw lain naman ang guidelines. Tiyan mo na nga way nagilituhog ang barangay kagang DSWD sa sining sitwasyon. Pero ang nagapanglista lang kung tanib lang, ayo lang namon sa ibang padang nga mga galing nakasumiter na ni Guro mga listahan mo. Dapat ilista gid dapat sang mga concern nga mga tao ning nagapanglistang dapat gid nga halatagan kapitan kay nagatuhaw ang problema sa kasubong sining nga hindi maghilintuhog lang listahan hindi na gid makavil hindi pa baton sang SAP ngayon pero ang mayong pagabuhi kag may pamilya sa Guamo pa yung magkabaton daw mo na bla daw palapit bla sa luwag kapitan man action like sa mga ang tuyo tatanan tuyo sa namon nga mga barangay official amo ginakatuyuan tatanan galing kay tungod of the mga ang kwanda is guidelines as of today wala kami gani kabasa guidelines or official guidelines from the DSWD kan ang but let's say na lang i-move na lang ni kay para man isa tawo
Kaya ako daya nga instruction gani ko miro, tanan ikuan it's to the DSWD to yes or no. Subong sini DSWD yung nagamandra, kamo yan nag-assist lang kamo dira, Kapitan. Yes, to practice the social distancing. Mga tanong ko, aram ito taran kami nga barangay official, ari man ko di sa DSWD, ari man di mga city aming mga cashier, no, sa mga payout, no, ari kami di subong kung ano ang movement ng subong first day ninyo, Kap, no, since pa ni oras na nagsugod kay na? Mga sugod sang payout, pero aginay la city, ari na di kay gasugod na listing para ano na bla, was nam nagabot na ang P-Master, sugod na dayon nila ang distribute. Okay. So at least kabay pa nga ma-correct na to ng dapat i-correct Kapitan, no? Parang bisan paano bla ma-smooth ang dalagan sang payout sa sining 6,000 pesos kay balumang kita hanggang 6,000 pesos dako na ning money para sa mga nagakinanglan, Kapitan mo. Sige ati man may gani welcome gid ang tanan nga complaint kay para masiwata. Sige, Action Alvin, may dugang ka kay Kapitan? Yes, Action Direct, no, si Kapitan Lopez. Idugang ko lang, sir, ang mga empleyado balas ng gobyerno na naupod pa sa inyo, sir. Subong supposedly hindi na pwede. Galing kayo may ara nga listing below ang inablang siling head of the family, below inablang gamay nga may ara man yang empleyado sa gobyerno nga GO job order. Pila man ang ginaganan nila. Pagdamdamo man pamilya, kisa we are only one being. Ang kisa may mga balatyagon, matatanan, kagabatsyag man. Kaya mo na ang what is the wisdom of the disability people. Pero ano na, pwede gid na sila makabaton, Kap, kung basihantang guidelines ang DSWD? Kung basihantang guidelines, hindi na pwede. Oo, gani. Paano ta na ipalusot na dira sa ila? Kaya ang mga study, apan ang mga naisilin ko upon the interview of the DSWD, the people will yes or no. Okay. So depende gyapon sa ila dira. Sige. Action Alvin. To assess lang pag but ang mga kuan na ila na. Daligid lang kay nautod ang aton sining signal dito sa area sang Barangay Ginhalaran sa Dakbanwa sang Silay, no? Okay, daligid lang, no? Kay balikan ta si Action Alvin Graba dira sa area sang Barangay Ginhalaran sa sining mga inoras kay nautod ang aton sining komunikasyon. Action Alvin? Nawa pa. Action Radio Philippine Standard Time, last 12:13 ng aton oras. Saway pa makatimo-timo pagamatamat na timo-timo sa may mga tilimuon, pero kung way pa amo nang pinaka budlay gid sa tanan. Action Alvin? Yes, Action Rex. No, salamat gid Kapitan si Kapitan Tuti Flores, no, si Sir Nakabaton. Sir Nakabaton ka na? Oo, nakabaton, no. Oo. Kumusta anong plano mo ni Sir Nakabaton mo, sir? Bakal kalan ngay kulang nga ng konsumo mo. Awat man ay makadugang. Ano obra mo, tay? Wala, pasagod lang. Pasagod lang. Pasagod mo. Pasagod na sa bata. Taga din kadampi. Diri sa si Kiki. Si Kiki? Sa Ginhalaran. Sige, salamat. Sige. Action Rex subong sini gahulat pa pila ka mga utod naton nga makabaton man, no, sanga ila sining 6,000 ka pesos. Excited nga iban after sining nga nakapasar ang nakalusot ang ila sining nga pangalan. Nakabaton ka na nay, way pa? Ara pa lang. Way pa, nangahulat pa ko rin. Gahulat, ara na. Timing to, kaya siya naman dahil masaka sa stage. Ang ibang dagling sululod Action Alvin, may interviews pa na sang DSWD, kadamo gulisang hindi qualified na dalin kay nasa nga pag-start dra siling ni Kapitan? Yes, sir. Damo gani di qualified kay tungod sa mga OFW ang iban, nga pamilya, plus tiyang sadya. Ginpay balo man na sila sang nagpanagtag na sa ila na? Amo pag ina-Action Rex, no? Kung pagbutang sa listahan nga qualified sila, ginambala na sila. Amo nang problema na dira sa tagtaganay ngina kay dapat dapat ang tao nga nagsulod na dira makabato na ina, pero may mga ginahimo pa nga screen ng DSWD.
Muna ko kay isang in short palapit sa luwag kag padikit sa luwag. Na kung dikit ka sa luwag, pwede ka malista. Pero ang pinaka-problema dira Action Alvin, pag-abot sa final screening, kay may final screening dira sa sulod ang DSWD, interviewon ka, antes ka makabaton sa bulig financial, kag kung hindi ka kapasar, pagwaon ka dira sa venue. Oo, mo nang sakit-sakit da. Kay pagkatapos ang malaba nga pila, init, masulod ka, interviewon ka liwat, kung hindi ka kapasar, sorry, huli ka. Pero kung kapasar ka, ulat ka, naka-smile ka, no? Like gaya action na Rex, kung medyo lapit ka. Kaga, of course, mas may man kay para the poorest of the poor, amo ning matagaan. Basta insakto, ang insakto lang balatan ni dang himuon ta. Kaya ang nagpanglista na, ambot kung kay balo siya sang iya sining nga tinutuyo, pero nagpanglista siya sang hindi kwalipikado. Nang kilala lang bala? Oo. Ay, amigo, pare, pwede na ko na. Muna bala? Muna sa. Kung kasaluhag, ipiho na, no? But anyway, action na, Rex, tapos ini, kung may cashier, tatlo ka cashier, dasig lang man ang guay. Ang sa babaw sang stage na? Oo, ang araw na sa babaw sang stage. Lawago ng ano ni kayo daw, 5 ni kaplongkuhan da? Ano ning tatlo ni? Amo ning releasing ni? Amo ning releasing ni. Tapos ang duwa? Ang sa duwa, Reaction Rex, picture? Pirmahan mo, anay, nga mo nang pirmahan mo, anay? 6,000 ka pesos. Tapos? Pagkatapos sinakuhaan ka picture. Pagkakuha sa mo sang picture, naog ka? Action Rex, manaog ka. Daw graduation lang. Oo. Okay. Pagkatapos si Action Rex nga konti nakuhaan ka na sang picture. Of course kay diriya mismo giniisip na mo. Kung giniisip ang kwarta, kung basin ba lang ako. Kung kulang, kung hindi. Kung insakto. Kung hindi, kung sakto. Tigod dasig lang man eh. Ma'am, balik kita. Anong plano mo sa nabaton mo nga 6,000 ka pesos? Lawat bugas ni kay way na kuya nga daan ba na? May duwa pa ko ka estudyante nga gitkwila. Ang iba na muna lawat bugas kay grocery man sa panunod balay Ako na nga bulig sa mo? Siyempre, dako na kayo wala mong kubra sa kampo mo lang kung kubra mo. So, at least bagay, nagkakaigo ganyan nga, ikaw mismo makabaton. Siyempre. Alan mo ganinay? Marita, Kausting. Pila na edad mo? Nang 52. 52? Oo. Biyuda na? Oo, biyuda. Talagaliwat, no? pag-giyuhuman na yan. Payom-yom lang anay, Action Rex. No, yom-yom lang anay, kahit papano, nga nakabaton ka na, may dako ni nga bulig para sa ila, especially sa iya, duha ka bata, gobra sa kampo, sakto gid Action Rex, no? Ang gobra ka sa kampo, kartaps B, gapaninlo ka bi sa mga sa kampo, kung manang obra mo, panghilamon, at bagay lang mga makakuha kasi ni Action Rex, no? Ang matry tabi kung sa mga lalaki kung anong plano nila. Kaya mga kabalo ka Action Rex, may araw man na ibang diri ang PWD ganito nga may pensyon, ano to ganito? Hindi na pwede da sa kung pensioner ka, hindi sila pwede. Pero kung PWD nga way man ubra, maka-avail jet, no? Kaya may naman ko, si Mr. Romeo Arsenalo, lingamang ko tabi kay Cap kung qualified ining isa ka PWD nga diriga star sa magulang niya nga may ginabaton nga pensyon. I-try ta ni Action Rex, no? Kay ato na si Kapitan sa may mga ginapirmahan dito liwat Action Rex sa sige lang ipalabutan lang ro kay Kapitan Oo, ipalambutan lang ni sa iya karon kung bala pwede, no? Pero amo ning sitwasyon diri sa area sa syudad sang sila particular sa Ginhalaran diri mismo ginapatuman. Mga pila pa lang nagka-porsyento nagkakuha da pila na kuno kabilugan sang Ginhalaran dang magkakuha sina? Kay sa 2,000 Action Rex, 3 ka adlaw, Webes, Biyernes, kag Sabado. Okay, 3 ka adlaw ning kota. Yes, sir, 3 ka adlaw ang kota, no? So, pero sa may mga reklamo nga sa Ginhalaran, pwede ninyo ikadto mismo dira sa area ang inyo reklamo or didto sa barangay hall kay may gatipan didto, no? May lamisa tos Kapitan. Amo lang na mapabutyag ta. Sa mga nagtawag diri from Ginhalaran sa aton, kung
may mga concern ka mo, ipadala lang ditong mga reklamo or ikadto mismo sa opisina nila, no? Kay para ma-forward kag makuha sang taga DSWD. Actually may taga DSWD man to gani sila sining nga barangay. Yes, Action Rex ang maning balman ni Kapitan nga may mga maatiman o maatubang sang ila sining mga complaints dito mismo sa barangay hall. Kay kadamo sa nasiling na kadamo sa na-disqualify sining aga kung si Kapitan ang pagpahambalonta, kadamo sa na-disqualify sining aga dira sa area. Meaning ang disqualified kado hindi to makabaton sang 6,000 kundi i-reserve na sa ma-fill in naman sa mga qualified nga mga beneficiaryo. Roger on that, Action Rex. Sige. No? Ayos. So, nga sitwasyon diri sa area sang ginhalaran siyudad sang Talisay with Action Papang Nixon Tahom. Ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba with Action Nixon Tahom, direkta dira sa Silay, sa Barangay Ginhalaran, sa isa ka eskwelahan dira, nga ginapatigayon sining mga inoras ang tagtaganay sang ameliorations. Ang wayda makabaton kag para sa inyo ma-qualified kamo ikadto sa barangay hall kay gin-confirm ni Kapitan Subong kay tindi na niila rota mo ang pag-disqualified sang pila ka mga pensionado, may OFWs ginhimo ini subongaga sang nagapadayon na ang releasing sa isa ka eskwelahan dira. Meaning mayara gin pang disqualified nga nakalinyada, mayara man nakapasar, no? May final interviews pagali. Ti ko nagabinutig ka sa sa ginpilapan mo, ti disgrasya gid. Kakapoy lang ang imo sini mabatyagan. Ay perte. Ti ikadton yun na to kutob sa may mga reklamo sa barangay Ginhalaran sa Dakban Wasang Silay. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras. Matapos ang balita ni Action Alvin Graba, kantuan tayo ng balita ni Action Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtaran sa 34 ka mga rooms ang Bacolod Queen of Mercy Hospital pagagamiton sa syudad bilang temporary COVID hospital. Syudad magabulig sa logistics suno kay City Administrator Imang. Yaring kaundan sang report ni Action Art Tayhopon. Sa Bacolod City Government Center, Action Art. Pinapreparal na karon Action Rex ang City Government of Bacolod ang mga logistics ka mabulig sa City Government sa Our Lady of Mercy Hospital bilang kabahin ini sa Memorandum of Agreement nga tigin natala man nga pagpermahan sa tuha sa alkalde kag suluman pamunuan sa mga hospital bangod sa plano nga paggamit sini ang tawagan ni City Administrator ang ng POI temporary hospital. Ang tuyo diri pamtang kung ika-cater ang mga may minor symptoms brasang COVID-19. Bangod nga ang mga hospital sa Bacolod sunok sa kay MAng may ara lamang sa bahin sang kabilugan ng mga private hospital 20 ini ka mga isolation rooms, no? Pero diri sa Corazon Locsin may ala sang 16 no ka isolation room ti isinyam nami ini kaya bali 16 na kabilog. 16 ang sa 16 sa Corazon Locsin. 20 sa mga private hospitals, bali 36. 36 ti dugangan 34 ni kundi okay na. Sa damo-damo nagawa. Ano giti niya intended ni sa mga pigado diri sa Bacolod, Rex, nga may mga minor symptoms ang COVID-19. Ang bayad sina? Sakdag sang PhilHealth. PhilHealth, pilagi ng masakdag sang PhilHealth? Nakulo sini MAng kay amon ang panibago nga guidelines gin pabutyag sa PhilHealth kay amon na action sa instruction sa national government na kinahanglan ng pasyente katong pagi ko minor malang action sa imo sini nga symptoms for recovery kadito abi while ginakulat pagid ang pila ka mga test ang PhilHealth kinahanglan bayaran nila
kwarta kag magwa ang pasyente kinahanglan wala siya sang ipagwa nga kwarta. Now, may ara sila karon sa logistics ang mabulig sa city government na pinaka may equipments kaya hindi na mausar atong existing subong nga may equipments sa gamiton iya sa bahin sa hospital sa mga patient nga nagasulod nila. Now, South Wing na bahin sa among hospital ang gamiton kag may ara man napulo ka mga nurses, inong paid nurses sa city nga himuon bilang third batch nga shifting nga magabantay o kung na magatatap sa mga pasyente. Pero sila hindi pa man nagdali-dali subong kompleto ka masugan kaya ginahikot naman magawa sa memorandum of agreement kundi man pagid ka kinahanglanon nga support logistics nga mahatag sang city government. Hindi pa ready na? Hindi ang kwarto kundi ang memorandum of agreement kaya sinilang na-aprobahan ng branch of joint kung sang resolution sang SP nagahatag sang otoridad sa mayor na magsulod into memorandum of agreement sa hospital. So after sila matapos ang process, ma-provide nila to sa mga equipments, then pwede na tayo makakater. Kaya ang mga ibang reaction na may consultation dira sa base center. So at least kung may sa mga symptoms kung magkatod para magpakonsulta ng outpatient, kaya wala dayon ang ibutang dito in kaso gitman, no? Kay subong 20 hasta 40 gilabong ang lunes kanang may pinakadamo ginagapakonsulta ang isa grabot 40 pero usually ang maximum kada adlaw mga 20 na mga persona ang nagapacheck up dira sa bahin sa base center respiratory outpatient hospital o kung pero outpatient ayan sa base center Action Art, no? Correct. Pero kung may symptoms Action X kag i-recommend i-swab test pwede man na mag actually may na-swab test talaga ni si Dr. Tan. Gali. Yara na sila na swab test kayo na kudala ng sabi ko kung may suspect kagid i-refer ka lang sa hospital kag dito i-swab test? Hindi, may sila ginbutang na kwarto so kung cubicle nakadto si Dr. Gristan. Di naka-close ng base center na? Hindi, may isang kwarto dalang doon sila mga swab test lang. Isa ka room? Separate na siya. Nadra ka ikuan ni Dr. Gristan. Yari ang parayag sa City Administrator sa Bacolod nga si Emang. Muna siya naton PUI Center. Mga pasyente nga may mild to moderate symptoms, daraan na sila ibutang kay ang corazon loxin para naman niya sa may severe, no, moderate to severe symptoms ng mga PUI kay preparado na ang aton nga corazon loxin. So at present, ang corazon loxin, they have 16 isolation rooms. So at least maka-augment, makadugang sa isolation rooms nga available diri sa siyudad ng Bacolod. Ang aton mga private hospital, ang kabilugan may 20 isolation rooms plus 16 sa corazon loxin. That is 36. So madugangan sa 34 ang sa Wing of Mercy Hospital na inang partnership sa Bacolod City. So at least makadugang-dugang sa aton isolation rooms sa Bacolod. So balik kung may madala dito, i-shoulder niya sa city? Yes, well actually, ang mga pasyente covered ng PhilHealth. May PhilHealth coverage kung COVID patient ka, mas taas ang coverage kumpara sa ordinary lang flu or ordinary o masakit. Ang COVID, mas medyo mataas-taas ang coverage. Isa na sa mga responses ng aton national government na require ang PhilHealth na pataasan ang coverage. So, bali, ang pasyente wala siya balance billing. Actually, ang wing niya ang South Wing is ready. Gina-preparar na namon subong. As soon as may ara ng daw kompleto naman ang mga gamit. Actually, of course, may request man ang hospital from the city government na ibulig man namin, no? Like ang mobile x-ray, some of the equipments, kaya para nga hindi napagamiton ang sa main hospital para sa mga COVID patients. So amo na ang equity, amo nang share sa local government. So amo nang i-procure, pero I believe anytime gina-preparar subong ang mga logistics, very soon ready naman na mag-accept ng pasyente.
So, ang doctor, sila lang yan ma-provide ka mga health worker? Sila ma-provide, yes, kag health workers. Although in the contract, ang city government ma-provide man sang city paid nurses. Ang pulo ka city paid nurses, kasi siyempre sa uli kung medyo damo ang pasyente, ma-short na ang hospital kay you must remember every 14 days ang hospital staff, health workers na nag-attender sa mga pasyente, they also need to be on quarantine. May sila sa palayag ni City Administrator M.A. hopefully nga mahinga daw ini para nga at least in kaso man nga may ara sa mga POI patient dalon dito galayon sa isolation room sa bahin sa Queen Mercy Hospital. Kamusta yung family ni sa Kuamblato? Purok sa Bisto, sa Villamonte na ari na sila sa isa ka eskulahan de? Ara na. Namutang na. Galing dito pa sa mga pagto si Vice Mayor Elcid pagtawag ta bagulang. Bisitahan niya man to? Bisitahan niya to kay dito sa nagalin sa may East Homes ba? Tong taga Lacasiliana? Ang pamilya, gilantaw niya to, tinambal ni Vice Mayor Elcid sa atin na interview sila nga okay man to kaya ang balay lang to yan doon mo itong imantayan nila while ginawa kulat ang resort. Ang sa sabi, dito pa siya nagalin pagtawag ta, sino nga ang budlay sila kay ang ma-request Jackson Rex balya ay only si Dr. Tan kapadalaan sa communication ang testing center sa Iloilo na urgent o kung kinanglan unahon ang swab test sa sining mga himata sa 69 years old kay sining nga kabudlay kay tiara sa kono magutok bala kon squatters area. Gani? Yung lugar siya budlay ni para crowded nga daan nga area na damo. Crowded sila dapat may ara na sa Di wala pa yak action yung City Health da kung anong imuon dara sa swab kung ma-swab test sila or nano? Nasa test na napadala na to sa ilo. Ang sa pamilya ne? Sa pamilya, kaya mo na sila para at least kung may result na makonfirm may positive, at least ang ibang dala mag-iwan na posible, ang contact tracing, ang mga panasubong ang isa pa ng kuambla, pang bumbabla chemicals na, ano na? Inang gapang bumbabla sang chemicals na? Pang disinfection. Disinfect sa mga lugar. Dadaway ko nakakita lin kahapon niya. Kaya na, tapos na. Tapos na? Mga pang disinfect na to sila Sergio Maria Vargas. Okay, good. Ang lagi mo, subong ko mag-request gandi ang City Health, ang wala pagkanto nila, why sila action like subong, nga bisan din lang ang lugar, kasi nga budlay mala, nga basi may mahalitan pala sa kanyang lawas kung maglabay. Na ito li karsada, malay palibot sa merkado nila target. Pero okay na ito yan, pang disinfect na. Ang problema na lang sumusunod kay Vice Mayor Elcid nga tani makatagan ini lagid na action man ito kag i-prioritize ang testing center para nga sila kung yung kaso ginman na mayara sa imata nga na-infect o kung mayara abisang mag-positibo yun pa kayo yung wala lang makayo mo sila gilihan sa action agad nga maproteksyonan ang komunidad na sa palibot kasi niya mo nang budlay kung maglapta agad sa komunidad kaya mamudlay ka na mag-control na makumuisak turok na karon ang imo sila i-bantayan kag i-sell off kung in kaso ginman na may mag-positibo. Mati ko lang na tingog ni Vice Mayor Elcid Pangalanan kay makagtuputusan kay Kapitan Man Flores dira sa barangay Villamonte. Ang ka-aksyon aksyon ay tayhupon sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alamat gid Aksyon Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos sa balita sa Bacolod City Government Center sa Nukpo kita nay masaylo kagawad nga POMO sa syudad San Sipalay gindakop bangod nga lagaw. Kag samtang BHW ginaboy sang baso nga may kape sang POM ay nano ini kag gindakop man ang nakabaton sang SAP matapos nga nakitaan nga nagainom-inom sa magkahulubog nga ilimnon. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nukpo. Aksyon Brian.
Action Rex unahon kuning barangay Kagawad nga dinakop sang pulis matapos nga nakabaton sila sang tawag nga ining si Kagawad ready ni Ulak 29 anyos Kagawad sang barangay kay Hagan syudad sang Sipalay alas 7 sang gabi nagalibot-libot pa siya sining balay dira mismo sa Purok Tuburan so gid na padulungan sang pulis dinakop din siya Action Rex so ara subong na kustodiya ini siya sa Sipalay PNP ini siya nangin PUM kay nagapangisda ni siya sining free time Action Rex o galing nagakalabot ini sila sa iban nga lugar. So natapos na ng iyang 14-day nga quarantine kung tani, nagpangisda pagiliwat, pagbalik niya gin quarantine naman siya liwat, nagpasaway si Kagawad kung si Police Lieutenant Colonel Miserato sa bando pa ang paghahambalan. Ang isa diri nga gindakop pagid kuha niya ini upo dyan nga nagapangisda rason nga nag-POM man ini o person under monitoring nga angalan amo iya si Amer Ferrer 44 anyos ini siya gindakop matapos nga ginhaboy niya sang baso ang BHW nga si Februarita Sarol ini 61 anyos. Ang istorya naman diri sa kay Amer naga-inom-inom ini sa sang kape sa isa ka kafeterya dira sa ilaman nga Purok Tuburan barangay kay Hagan kag sang ginpalapitan ini sang BHW kag ginsaway gin ayo nga magpauli imbes nga magpauli kay PUM ini siya nangakig pagpangakig hinampak ya kabaso ang BHW may unod pa nga kape ini nga mainit Action Rex no so may nagani kay sa TL lang ini na igo so gindakop pa ni siya gilayon sang pulis subong ara na sa kustodiya nila kag iniya na pasakaan na inquest na ganyang kaso para sa iyang physical injury, oral defamation kag paglubag sang home quarantine Action Rex. Gindakop pa diri ang isa pa gidiri ka lalaki manok nga ini saya nagainom sang makahulubog nga ilimnon. Ang suspetsado diri kwan amo si Randy Dilicana, 42 anyos sa amuman nga barangay Action Rex, isa lang nila ka barangay kagabi man ini kay nakitaan man ni siya sang pulis nga nagainom hubog na. So may liquor ban mo, bawal kag sa pagpangusisa nila wala sang face mask ining tawo nga ini, wala man sang Q-pass nga ginabitbit pero ara siya nagainom sa ilingnan o sagwa sa ina sini nga mga puloyan kag pag-usisa nila nagainom gali siya kay bag-o lang nakabaton sang social amelioration program o ayos sa kamya sa pamilya sa kamya gid ang otoridad ta. Yes, sunod gani kay sino podya? Siya man lang isa Action Rex sa nagainom-inom. Padayaw siya gali insured? Oo, kag actually gani way siya gindakop dayon rekta mo ginayo nga magpauli. Ibig ka magpauli, daw gakumod-kumod pa, daw naglain pang pulis na ginsaway siya, at tigin dala na siya sa istasyon. Ting lain sila ni kay pangpasakaan, git sila yung mga kaso Action Rex. So yung mga ako dito, pagpalika ako magatong dito yung barangay official, yung kapital, yung gulis. Yung Istanbul na si Mama February Sarol. Yeah, 61 years old. At binato pa siya ng mag kanya, report po. Tapos ng injury. Dahil lang naman sa naka-POM kasi ito mga ito. Kaya niya nakakalagpa kung saan siya nakakarating ni Juan. Kung hindi na-cooperate. Kasi mapay na itong kasulak ng time. Ay, anong kaso? Tinala namin ng Article 358 yung sa oral defamation at saka sa Article 266 yung physical injury kasi yung yan ang tinala namin dalawang kaso. Ay, sir, bakit yung executive order yung 2020? Sir, bakit nag-PUM itong si Amer Ferrer, sir? Saan siya galing, sir?
Ito kasi, kung punta sila, nagkala sila ng isla, kung saan sila nakakarating na, nakarating sila ng Dumaguete, nakarating sila ng Cebu. Nagreklamo mga kapitbahay niya eh. So, saka yung barangay mismo, nagreklamo. Barangay na mismo. Ikot lang ito siya, hindi nagsistay talaga. Oo, yung rin natin tanong, kagabi, uli rin namin ang kasama niya ng lokal, barangay official. Itong si Barangay Kagawad rin, ulak, na kasama niya rin to, ito ang boss niya eh. Uli rin namin kagabi kasi naka-POM na rin to. Naka-POM na to ng 14 days, nakatapos na silang POM, ulit, nagbiyahe ulit doon. So, uli na namin ulit kasi nagpaikot-ikot lang doon, natigas ang ulo. Kasi barangay official na siya. Yes, mga official doon sa Kayagan. Di ba yung may kasama si Redini, sir, itong si Randy din, dili ka na? Randy, dili ka na. Si Randy naman ito ay ibang puro, pero isang barangay. Pero siya lasing at nakatanggap ito ng nakatanggap ito ng special amelioration. Ayun. Ang problema eh. Mga taong ganyan. At so next naman ang palayag ni Sabando kay nang hepeyasan nga si Palay PNP Action Rex. So nagligad may nagkalunap po pero medyo dalom niya ni Kagawad kag sining upod ya kag isa pagid kay kwarta sa gobyerno kay bakal bugas gin inom Action Rex. Amo nang balita gikan sa po Action Brian Morden nag-report una sa balita sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Malakay Finance Corporation. Anay basig unaga kinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation. Basi kon luyag ninyo magpakigangot dra kadto lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon. Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Daw lang langgid ko sa mga obligasyon ta sa sininga udto standby anay mga ka-aksyon, matagta pila ka mga commercials, balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Doctor of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Kasulukon nga bang itabo sa kusina? Crime against hygiene! Inspector Bitoy! Yak! Ano ning ari sa paste ko? Anhon ko maghugas ang pinggan? Misis, ang mga bilin-bilin sa pinggan, ginabalik sa sponge sa paste. Basik kung ano nang magpilit sa paste. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Kag for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ay! Anong natabo? Kanipyo mag-Joy! Kagkadamos ang nahugasan! Isang pata! Isang pata! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Noon ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala kadiri ka sa Antibac ay bitin. Ang akala ko pa nga, lahat na kalamansi dishwashing liquid, Antibac ang... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Radyo Philippine Standard Time, las 12:52. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:53 ang aton oras. Kuwalta na yung balita gikan sa Kapitolyo, naka-standby si Aksyon Marlon Hilavia. Ini may kang tanan sa Department of Health mag-aosisa sang pasilidad sa Silay Hospital nga gamiton bilang COVID-19 testing facility subong nga adlaw. Kagiban pa mga reports, we have Aksyon Marlon Hilavia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, subong adlaw ang representante halin sa Department of Health o DOH ang personal nga mag-aosisa sa ring TB facility sa Siyudad Sang Silay o kon Teresita Halandon ni Provincial Hospital. Muni ang gamiton bilang COVID-19 testing facility dari sa Negros Occidental. Suro kaya Provincial Consultant Albi Benitez, kinahanglan ang approval sa DOH antes maka-operate. Matabo nga ang DOH personnel amo ang mag-isa-isa usisa ang fasilidad sang
PBB facility kag dapat may ara sa nga DOH permit iga-issue action Rex may ara sang dapat nga sundon nga naman nga COVID testing laboratory center based ini sa Administrative Order number 2020-0014 pagwa ginlagdaan sang Office of the Secretary sang DOH sadtong Abril 7 lamang. DOH license to operate. Amo ni ang importante gid no nga iga-issue sa bahin sang sining COVID testing laboratory center anti sila maka-operate damo action direct sang dapat ring sundon. Dapat may ara sang operational equipment and permit dapat makapasar sa proficiency testing na gin-set sang RITM antes maka-operate. Dapat makapasar man sa National External Quality Assessment Scheme sang RITM sa gihapon. Dapat mayara sang logbook o kon record sa pagbaton sang specimen with laboratory request from a health facility o kon attending physician. May specimen storage, may transport kag disposal. Dapat man nga magtala na sang ginatawag contingency plan in kaso may ara sang equipment breakdown. Sa sining mga specimen, swab specimen, halin diri sa Negros Occidental Action Rex subong nga adlaw ang ikaduha nga test kaging kuha balato sa COVID patient number 2 nga taga Panuasang La Castellana. Subong nga adlaw ipadala sa bahin sang Western Visayas Medical Center para ipaidalom sa laboratory. So all in all, ang record sa Provincial Health Office nagapakita ay ara sa 229 na katanga specimen ang ginpadala sa laboratory center sa Iloilo. Ang pending, ang ginahulat nga resulta, naglabot naman sa 68. Para sang ayo si Provincial Consultant Benitez, tabahin sang DOH sa Region 6 sa Western Visayas, akon na mahimo hatagan sang prioridad ang ining gintatakan o kon pagatatakan nga urgent nga swab specimen, no? Kay amo ni ang ila sa ginahulat pa resulta urgent mo silingon ting mga ginpanguwa nga test pala sa mga personalidad nga nakakontak sang COVID patient number 2 para sa 19 ka mga close contacts na nga nakuhaan sang rapid testing kag swab kahapon ang taga-provincial health office. So amo ning ila sa ning pagatatakan urgent pananglit nga ipadala na dito sa bahin sang laboratory center sa Maya Iloilo ang ginkuha nga swab specimen. Nagpasiguro man kuno hambal ni Benitez ang taga-DOH sa Western Visayas nga hataga nila ini sang pagtamod. Yari sa Provincial Consultant Albi Benitez. We've communicated to the regional directors and DOH sa Iloilo if they can expedite, particularly ining mga critical specimens nga ginpadala tap. We would like to double check kag to ensure nga ang mga ginapadala to nga swab, we get the results as soon as possible. No? They also told us that they are doing their best and hopefully ning ginpadala ni Dr. Tuimbang butangan namon urgent, no, so that we can get it sooner than the others. Kay mga iban hindi man gid urgent, so we classified some of our samples nga urgent. Amo na we would request Iloilo to send it as soon as possible. So hopefully siguro ba si 24 hours lang we can get the results back for that. Karon sa hapon mabalaan tani kon nano ang resulta sang pag-check personal sa DOH sa saning facility dara sa bahin sang Silay Hospital. Ang kaso nyo gikan sa Kapitolyo Action Marlon Sedovaya. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita sa Kapitolyo, kadtuanta si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, beneficiaryo sang 4Ps kag sap arestado matapos madakpan ginagahampang sang tungit sa Barangay Banago. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Action Rex Peregrino. Dotong it's ba? Ayo di purma. Swerte kita ng umblat sang baraha. Gani? Gapulo pinta gitu. Do hindi gid malikawan nila kada sige lang ni sang tinio na lang likawin na lang na ninyo. Kay kakatol ang Palad mo kagkamot nila. hiram ka baraha. Way na nila may baluan kung kagaw. Oo, kagwa pagkasuksok sang face mask. Amo na yung problema da. Tulotong isip kami nanugid. Sus. Sa police station number 3. Ati pagabot ka kung hindi ka bita kita. Dali lang alas to. Dali lang kay do siya ko do pungkwaw. Anya buyan tayo dos nga hat. Pagaboy sang dos wow na ka pulis dakop sila. Tara kitang baraha kakagtaya nila. Way gid ka palag aksyon ay. Way gid sila ga paminsar no nga. Way gid. Sus. Baldabid Hindi nyo nabla pagulat. Tapa nga kinagual pa kita dridugang. Ining tatlo subora na ka pa ingit pa sa sulod sang custodial facilities. Makin mo na. Number 3 da. Ining nadakpan nga tatlo Action Rex. Duwa diri sa ilaw beneficiaryo sang purpose. Munang masakit pa gid. Amo ni si Gregorio Acevedo kag si Peter Mahumitano taga Sitio Sibukaw, Barangay Banago. Ang beneficiaryo naman niya sa Special American Program nga nadakpan mga gampang tong isupod kay Acevedo kag kay Mahumitano. Amo ni si Oscar Acevedo Action Rex. Isiling ni Police Senior Master Sergeant Donny Garcia ang Chief Investigator sa Station number 3 karon nga aga gipasaka nila ang kaso nga paglapas sang Article 151 o kung ini paglapas ang quarantine pass ba nga ginadusok sa ato sa gobyerno nga dapat kung magwa sok-sok sila sa ila siling face mask. Ang masubo diri katining si Gregorio Acevedo gali na diskubrihan sa station number 3 nga may pending pa nga warrant of arrest sa kaso nga paglapas sa Section 5 sa Republic Act 9165 o kung illegal possession of drugs. Ang pinakamasakit gid. Iniya doble katol gini ni Gregorio ni kadawa niya pensang kaso ya mo. Ini si Oscar Acevedo kag si Peter Mahumitano makagawa na ni ko makapiansa sa tag 30,000 pesos sa kada isa Action Rex. Di pamangkot ko si Donny Garcia kung bala nakabato ni ang ining si Oscar Acevedo sang sabi niya wala pa Action Rex. Kag ining si Gregorio Acevedo kag si Peter Mahumitano posible nakabato niya sang iya siling purpose kati una to yung purpose mo ginrelease sang sa Special Amelioration Program Action Rex. Ano si Police Senior Master Sergeant Donny Garcia sa interview sa Action Radio. May ara kita ng mga anti-illegal gambling operations nga ato nga Police Station 3. Kag ining tatlo na tuwag ini nga naghahampang sa tungits dito sa may sitio Sibukaw, Barangay Banago, sining syudad. Naghahampang na sang tungits despite nga may ara kita nga enhance sa community quarantine nga ginapatuman. No? Otherwise sila kapati siguro sang inuan security quarantine. Natuwag na ato nga operatives dito nga naghahampang na panahor. Lagi na panahor na sir, naman na matikupor PC kagaroon sa SAP. Anyway, way pa man ma-release ang ilang beneficiary pero na-confirm na sang taga-barangay nga ini sila ang duwa sila diri membro ini sang purpose tapos ang isa beneficiary sang SAP nila sang special immunization program ni galing ating way pa man ma-release siguro ang budget amot lang ni kung paano nila cancel lang guro nila ni Protek ko mag-release rin manahor sila mo na bala amo pag ginaguro way pag ma-releasean no panahor na yan pag may aran pag file ni ang kaso kagina sa ngaga violation sang Presidential Decree 1602 violation sang Article 151 in relation to Executive Order number 26 series of 2020 or Enhanced Community Quarantine. Kagang isa gali sila diri si ila may pending warrant of arrest illegal drugs. Action si Police Senior Master Sergeant Donny Garcia, ang Chief Investigator sang Police Station number 3.
Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanwa report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, 1:05 na nga aton oras diri sa ato sining pagpangalagad. Daligid lang kay may talamyawon tadeyo sa kay Di Bumps Iliago, kay Jonalyn Sibalia Pinida watching live, no? May lang pag-monitor and sa kay Pearl Salinas, may lang pag-monitor Pearl Salinas, kay Jonalyn Sibalia Pinida, kay Rijan Tan Villalondra sa Barangay Purisima Manapla, good PM lang, no? Kay Marimay Gavin, may lang pag-monitor sa Sipalay City. Kay John Rex Villalobos Abiliana, may lang pag-monitor, no? Kay Rinan Aloro Rico, good PM lang. Kay Mary Jane Saludares, Manilok Kias, kay Ophelia Galiro Arce, may lang pag-monitor sa Banwa Sang Isabela with Jovelyn Silian, Jano Isabel Diana, Aileen Elijah Diana ang and Palomar. Amo na siya. Sa kay Lolita Yanong, may lang pag-monitor, Madam Lolita Yanong, no? Kay Efren Hongko dra sa La Castellana, Judith Calves Pamposa, and Enrique Cabaylo Sobaldo Jr., kay Rosalie Salgo Nicora, may lang pag-monitor, Rodrigo Caniedo, Ven Sibanias, kay Maria Mercedes Peralta, may lang pag-monitor, no? And sa kay Ren, may lang pag-monitor, kay Rema Buenafe, Mario Apeliedo, and Roy Rafael Ordanil, kay Victor Osero, kay Cres Laika Libron, Inday Blasa, Romeo Arsenal, may lang pag-monitor, no? Kay Rema Buenafe, and Gian Mel, may lang pag-monitor. Kay Fema Pason, good PM lang, no? Sige, kaya ang iban sini daw kalang-alang man sang tiyempot, ha? Commercials kita nay, no? Mahatag tanay pinaka mga commercials, balikan kulang kamo dugay-dugay diri sa pagpangalagad sang aksyon balita banat bulig. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa... Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 13 ng aton oras, lang nata sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagay. Tutok lang sa aton sining Facebook Live, kag sa aton sining www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kay sige-sige ang pagsulod sa mga balita nga mabasahan ninyo dira sa aton sining Facebook page. Salamat sigid mga ka-aksyon. Standby karon sa aksyon balita, Aksyon Report sa afternoon edition o pod kay Aksyon Marlon Hinovia. Dalas-das na sa Aksyon Night Patrol kag Aksyon Firing Line. Salamat sigid, standby na sa This Is My Life o pod kay Aksyon Wilma Sugaton. Mabatian na sa dirigid lamang madugay. Saway pa magkapaniaga, pagpaniaga na kung may tilimuunta sa sining hapon. Salamat sigid mga ka-aksyon sa inyo sining pagpakigupod sa Aksyon BBB. Ako ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.